Garantisado, epektibo, para mismo. DTX 500. Nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500. Ang may powerful compound. Nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Lidis mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagdumbo ang akon sugar kay mayara inigali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra. Permilang butod akon siya. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Istingan ko man. Nagnami gid ang akon pamatyag. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon siyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi. Kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi. Masami ko bina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan. Damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto. Inuras lang. Dula na dayo ng ako ni allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. Kasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami sang digestion ag pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag-Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa paghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Iyari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Gala o magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batong sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon manok. Silang sa amigo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko no, akon gintilawan. Abaw, gatok-tura, gid ang akon manok. Kanamit gisa experience ba? Extend Food Supplement for Men. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 7. Kahit saan, kahit
kahit kailan ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sport at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Merkules nga adlaw, Hunyo 18, tuig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa gihapon sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyong mga tagbalita. Ini si K5, Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ini si ka-K5, Kim Montaño Caluyo. Sa mga Pangulong dinalan, ginadulong sa kalwan sang D3 Bio na himo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon, kag para makalikaw kita sa dinggi, magtumar sang D3 Bio sang Klinika de Alternatibo Medicina. Natural nga antiviral kag antibacterial, gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Sa nagapanguna nga balita lokal, mga chief of police sa Western Visayas nga wala nagasunod sa 5-minute response policies ang PNP, report suno sa PRO6. Tatlo ka konsihal gikan sa probinsya sang Iloilo ginapilian nga idoso sa pagka-PCL president sang probinsya. 18 anyos nga biktima nga nasapuan nga patay sa sulod sang iyahulot sa banwa sang Tubungan, ginapahayag nga nakaangkon sang black eye. Sa dugang balita lokal, Vice Mayor sa isa ka banwa sa probinsya sang Iloilo nagahingyo sang rescue sa Israel. Sa nagapanguna nga balita nasyonal, Presidente Ferdinand Marcos Jr. luyag nga dayunon ang barangay kag iski election sa Disyembre. Sa balita national, overweight nga mga pulis handa nga palayason sa pwesto ni PNP Chief Nicolas Torre. Samtang sa balita international, 51 ka mga Palestino patay sa pagpangluthang sa Israel. Sa balita sa patag sang hinampang, 51 o kon sa balita sa patag sang hinampang, Alex Yala natapos na ang kampanya sa Nottingham Open. Kag sa aton balita sa patag sang entertainment, Chris Aquino nahidlaw na sa iyadaan nga itsura. Amay ito ba no aton headline sa aton nagapanguna nga mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo, apang sa mapamantalaan buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time, alas 6:12, kag karon sa detalye na sang mga balita. Balitang lokal.
Ang masunod nga mga balita lokal nga inyo mabatian ikadulong sa kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix with ang palaya, chia seeds and the sugarcane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibis ang pagka-diabetiko nga bawal na ang mag-inom sang kape nga puro kalamay, hindi magkabalaka pwede gihapon makapangapi Klinika DTX Coffee Mix. Ang pinaka-healthy nga kape, nakakape ka na, nakadetox ka pa. Sa detalye na sa mga balita lokal, ginaingganyo sa Police Regional Office 6 o kon PRO6 ang publiko nga i-report sa syudad o kon provincial director ang mga police stations nga napaslawan nga makapadulong gilayon sa hingyo nga police assistance sa ila natungdan nga lugar. Suno kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis taga pamaabasang PRO6 sa digini sa nangin pahayag ni Police Chief or PNP Chief General Nicolas Torre III nga hindi na maatrasar ang mga pulis sa pagresponder sa anuman nga emerhensya bangod sa ginapatuman nga 5-minute response time. Kinahanglan nga sa sulod sang 5 ka minutos, mag-aabot na gilayon ang mga pulis sa lugar kung saan natabo ang krimen. Madumduman nga una na nga nagpatigayon sang command conference si General Torre kaupod ang mga regional police chiefs sa Western Visayas, Central Visayas kag Negros Island Region sa Police Regional Office 6 Headquarters sa nakaligad nga Sabado. Sa dugang balita lokal, amat-amat na nga nagatuluhaw kag nagatunog ang mga pangalan sa mga sangguniang bayan members sa probinsya sang Iloilo nga magapapili bilang presidente sang Philippine Councilors League o kon PCL Iloilo Chapter para sa palaabuton nga eleksyon sa Setyembre. Base sa masaligan nga tilaymanan sang K5 News Team, 2 ka mga konsihal ang nagikan sa segundo distrito sa probinsya sang Iloilo nga si outgoing Mayor Lizelle Mondihar Sevilla sang New Lucena nga incoming SB member naman sang Ilabanwa kag Pototan Iloilo No. 1 SB member Paulo Tirador gikan sa 3rd district. Amo man ang isa pagid sa 2nd district nga si JP Peñol. Hindi naman mahinago nga ginaduso sang pila ka leader ang nga sanday Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., Congressman Nonoy Defensor si JP Peñol. Nahibaluan nga si Santa Barbara Vice Mayor-elect Ramon Soliano ang sa subong amo ang outgoing PCL President Iloilo Chapter. Samtang nagpagwa naman sang pahayag si SB member Paulo Tirador sang Pototan nga wala na ini sang plano nga magpadalagan sa pagka PCL President kag magatutok na gid lamang sa Ilabanwa. Samtang ginpahayag nga may black eye sa nawala nga bayan sa mata sang nasapuan ang 18 anyos nga si Candy Tabanda o kon alias Andy nga wala na sang kabuhi kag nagatakilid sa salog. May pilas kag dugo sa kamot kag ginaaligar nga wala na sang pangidalom nga panapton nga ginatabunan na gid lamang sang habol sa sulod sang iya kwarto sa barangay Ingay, Tubungan, Iloilo pasado alas 6 sang gabi Hunyo 17. Sa interview sang K5 News FM Iloilo sa utod sang biktima, mayara man ini sang kagat sang masubay sa iya nga kalawasan. Dugang pasining nga sang ila nasapuan ang iya utod, nakabukas ang gate kag mayor nga portahan apang nakasirado naman ang bintana sini nga masamig na pabilin nga bukas. Wala naman sa nadula nga kagamitan sa biktima sang ila nga ginchekyar. Sa adlaw antes nga natabo ang krimen, nagpangayo pa ang biktima sang pagkaon sa ila balay kag didto nagkaon sa iya kwarto. Sa karon natala na nga ipedalom sa autopsy ang biktima agud nga mahibaluan kun anugid ang gitulaan sang iya kamatayon. Sa kaangot nga balita lokal, ginapahayag nga may nakitaan nga lalaki nga nakamotorsiklo sa balay kung sari nasapuan patay sang iayloy si Candy o kon alias Andy, 18 anyos nga dalagita sa ihulot sa barangay Ingay, Tubungan, Iloilo pasado las 5 sang gabi Hunyo 17. Sa interview sang K5 News FM sa utod o kon sa utod sang biktima, ginpahayag sani nga may nakasugid sa ila nga may nakitaan nga lalaki nga nakamotorsiklo nga nagdulog sa ila balay. Ginbuksan ang gate kag nagsulod sa ila og antes matabo ang insidente. Apang wala naman nahibaluan kung nagsulod ang nasambitan nga lalaki sa balay kung sariin nagapuyo ang biktima. Nahibaluan nga nakaupod pa panyapon sang gabi sang Hunyo 16 sang Iloy ang ining biktima. Pasado naman las 12 sang kaagahon Hunyo 17, nabatian sang ilang mga kasilingan o kung tupad balay ang pagtaghol sang pila ka mga ido sa gwa sang nasambit nga balay. Sa karon, dako nga mga palamangkutanon sa pamilya kung anong motibo sang
sang suspect sa paghimo sang krimen sa biktima kag wala nila ginadula ang posibilidad nga ginhimuslan ang ila himata. Sa karon, nagapadayon pa ang investigasyon sang kapulisan sa kamatayon sang dalagita. Philippine Standard Time, alas 6:18. Ang masunod nga mga balita nga inyong mabatian ni gadulong naman sa kalwan sang Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C, wala sang hapdi sa tiyan, gani pwede gid magtumarbisan wala sang kinanaan. Mighty C, labi nga ginpabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian, nagabulig sa aton nga heart health, agud makalikaw kita sa stroke kag heart attack. Nagapahamis pa sang kutis, gani bisan may edad na, hubin gihapon ang itsura. Hipuson kag masami lamang nga nagapabilin sa ilabalay si Candy Tabanda alias Andy, 18 anyos, ang nasapon nga patay sa sulod sa ilabalay sa barangay Ingay, Tubungan, Iloilo pasado alas 6 kagabi. Sa pahayag sa Iloy sa interview sa K5 News FM Iloilo, sandig kay Fita Banda Iloy sang biktima nga masami man nga wala nagasugid sa iya ang ianak angot sa personal nga kabuhi sini. Ang dalaga ang puno man sang handom kag luyag nga mangin isa ka nurse. Nahibaloan nga si Andy ang bago lang naggraduar sa senior high school sa Tubungan National High School kag isa na kuntani nga ka first year college student sa pagbukas ang klase sa kolehiyo. Si Andy ang nasapuan patay nga nagatakilid sa salog kag may pilas kag dugo sa kamot, may black eye sa nawala nga bahin sa mata, may kinagtan sang subay ang lawas amuman nga ginasubayan kag ginaaligar wala na sang pang-idalom nga panapton nga gintabunan na gid lamang sang habol. Dako naman ang paglaom sang Iloy sang dalagita nga mahatagan sang hustisya ang kamatayon sang iya kamanghuran nga anak. Samtang sa police report, natigayon nga maaresto sang tracker team sang Tigbawan Municipal Police Station sa pagpanguna ni Police Captain Alfred Mansoy, ang officer in charge, kag sa bulig man sang Talisay City Police Station si alias Julie, nga girakabig nga top 4 provincial most wanted person. Ginpatigayon ang pag-aresto sa suspect la 5:25 sang hapon sang Hunyo 17 sa Talisay City, Cebu, paagi sa arrest warrant sa kaso nga rape by carnal knowledge sa idalom sang Article 266A Paragraph 1A. Mga ka-K5, ang suspect naman nga si Julie ang nagapangidaron sang 40 anyos, kasado, kag mayara sang trabaho sa pribado nga kumpanya, kag residente naman sang Combado, Maasin City sa Southern Leyte. Gindala naman ang suspect sa Tigbawan Municipal Police Station para sa nagakaigo nga disposisyon. Gindayaw naman ni Police Colonel Roland V. Bolalakaw, ang officer in charge sang Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO, ang Tigbawan PNP, sa ila sila nga mga efforts nga nagresulta sa pagkadakop kay Julia. Ang masunod naman nga mga balita, ginadulong sa kalwan sang klinika DTX 500 ang Palay Leaves with the sugarcane extract para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tion sang kagabihon, para nga mangin mahamuok ang inyong katulugon. Magklinika DTX 500 adlaw-adlaw, nagabulig gini para makalikaw kita sa madamo lang ang mga balatian, ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Nagahingyo sang bulig agud nga ma-rescue sa pungsod Israel ang isa ka vice mayor sa isa ka banwa sa Iloilo nga na-stranded tugas ang retaliatory missile attack sang Iran. Sa karon yara sa maayo nga kahimtangan ini, kaupod ang 16 ka mga opisyal sang gobyerno nga nagpadulong sa nasabit nga pungsod sa ilang study visit humalin sang June 9 nga natarana kun tani magapauli sa Pilipinas sa Hunyo 20. Naibulaan nga temporaryo nga nagapabilin ang nasabit nga mga opisyal sa bomb-proof bunker malapit sa isa ka hotel. Ginatuna naman sang gobyerno sa Pilipinas ang land repatriation nga magalabay sa Jordan, pinaagi naman sa para sa mga stranded nga government officials. Sa dugang balita, wala pa sang verified nga impormasyon ang Public Employment Service Office sa Conpeso, Iloilo, angot sa ginapahayag nga Vice Mayor o kon BC Alcalde gikan sa isa ka banwa sa probinsya sang Iloilo nga stranded sa pungsod Israel. Upod ang pila pa ka mga national kag lokal nga opisyales nga nagpadulong man sa amo nga pungsod antes ang pagpang-atake nga nag-apekto sa madamo nga tawo. Suro pa kay Cynthia Dario, ang head sang Peso, Iloilo, may mga inisyal na siya nga impormasyon angot diri, bangod nga ini ang ginaistoryahan subong sa social media apang padayon pa ini nga gina-verify sang Iloilo Provincial Government. Dugang pa sang natungdan sa subong nakatutok ang opisina sa padayon nga pagtipon o kon pag-consolidate sa mga Ilonggo Overseas Filipino workers sa kon OFWs nga apektado sang gyera sa tunga sang pungsod Iran kag Israel, agod nga masiguro ang ilang safety kag mapalabot ang bulig nga kinahanglan sang mga iniya.
Philippine Standard Time, alas 6:22. Balitang National. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa ato nagapanguna nga balita nasyonal, ginadulong naman sa kaluwan sang Clinica DTX Beauty Soap. Para sa mga luyag magputi kag maghamis ang kutis, mag-Clinica DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig ini para makalikaw kita sa mga balatian sa panit, kasubong sang buni, kati-kati, punggod kag iban pa. Clinica DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Madayon sa Disyembre 1 ang Barangay kag Sangguniang Kabataan Elections o kon BSKE. Ini matapos nga gin-veto ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang hagna nga i-postpone ang Barangay kag Sangguniang Kabataan Elections o kon BSKE sa Disyembre suno kay Senate Minority Leader Aquilino Pimentel III. Kung madumduman, suno kay Senador Amy Marcos, ang pag-reset sang BSKE ang magapalawig sang pagpungko sa mga opisyal nga na-elect sang tuig 2023 sang dugang nga 4 ka tuig. Samtang ang ratified bill naman ang nagahingo nga i-reset sa ang Disyembre 1 nga Barangay kag SK Elections sa unang adlaw sang Lunes sa Nobyembre 2026. Samtang may hugot nga direktiba si Philippine National Police kon PNP Chief Police General o kon Police General Nicolas Torre III nga iya pagakakson sa serbisyo ang mga kapulisan nga hindi magabuhin sang ilang nga kabugaton. Ginpayag siri nga iya hatagan sang isa ka tuig nga mga kapulisan agud nga magpaniwang. Sandig sa Section 30 sang Republic Act No. 6975 o kon ang Department of Interior and Local Government Act of 1990 nga ang kabugaton ang hindi dapat magsobra sang 5 ka kilo sa kataason o kon sa standard nga BMI sang isa ka pulis. Sa idalom sang ilalay ang mga kapulisan nga nagasobra sa standard nga kilo ang hatagan humalin anom tubtob isa ka tuig o kon anom ka bulan tubtob isa ka tuig agud ma-normalize ang ilang nga kilo. Kon mahimo nga hindi sa gihapon mabuhinan ang kabugaton sa sulod sang isa ka tuig, didto na sila kag pahalinon sa pwesto. Samtang ang mayara naman sang medical condition ang magapangatubang sang complete o kon mahimo nga saylohon sa administrative work. Sa piha kabahin, ang masunod naman nga mga balita nga inyong mabatian. Igadulong sa kaluan sang Klinika DioFresh Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, hindi gin magkalipat magamit sa Klinika DioFresh Dio Roll-On para priska ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sa aton sang 48-hour protection kontra sa bahong balhas. Klinika DioFresh, the natural Dio Roll-On. May dako nga posibilidad nga aprobahana sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB ang dugang nga piso nga dugang sa pamasahe sa mga dipasahero nga mga salakyan. Suno kay LTFRB Chairman Attorney Chofilo Guadis III nga posible mas sa masunod nga semana nga mahimo ini ipatuman. Nakitaan sa ahensya ang pagsaka sa mga presyo sa mga produktong petrolyo nga amo ang rason. Patag pa sini nga flat rate anay ang pagsuktanay kag indi kada kilometro agud nga indi mabugat sa mga pasahero. Dugang pasining ang provisional increase ang base sa ila kondisyon kung ang presyo sang gasolina ang naglabot sa $80 per barrel sang Dubai Oil. Mahimo man nila nga pasugtan ang pagsakas ng pamasahe sa mga provincial buses apang iga-finalize pa ang computations. Sa aton pinakaulihing nga balita national, ginsaylo na sa Philippine General Hospital si Anay Negros Oriental Congressman Arnolfo Teves Jr. Pasado alas 12 kaina sang kaagahon sang gindala sa PGA o kon PGH halin sa Bureau of Jail Management and Penology o kon BJMP ang anay mamalidha bangod sa tuman nga pagpalanakit sang tiyan. Nangin hugot naman ang ginpatuman nga seguridad sa palibot sang nasambit nga ospital. Una na nga ginpayag sang abogado sini nga si Attorney Ferdinand Tupas nga ginarekomendar sang doktor nga si Teves o kon ginarekomendar sang doktor ni Teves nga ini ang dapat magpaidalom sa operasyon. Ginhingyo naman nila nga kon pwede nga dalon sa pribadong ospital si Teves apang wala ini ginpahanugutan sang otoridad. Nagapangatubang naman sang sampaw-sampaw nga kaso si Teves bangod sa ini ang ginatudlo nga mastermind sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo sang tuig 2023. Balita International. Kagaron sa detalye naman sa ato nagapanguna nga Balita International, ginadulong sa kaluan sa Extend the Food Supplement for Men. With Maka and Club Waska para sa mga pirmilang gilakapoy, madasig kapuyon, kag mahina ng tuhod, mag-extend the food supplement for men. Nagapayos ang sirkulasyon sa atong dugo,
kag nagahatag sang pagpataas ang libido nga nagapaayos ang performance. Extend the food supplement for men. Nagalabot sa 51 ka mga Palestino ang napatay matapos ginpangluthang sang mga Israeli forces. Natabo ang insidente malapit sa pila kung sa diin nagpanghatag sang pagkaon sa northern Gaza. Wala naman nagadubo sa 200 katawo ang pilason sa insidente sa Khan Yunis. Mayoriya naman sa mga napatay sa Gaza sa nakaligad nga may nadlaw ang may kilabtanan sa pila sa mga pagkaon. Ginakasubo kag ginkondenar naman sa World Health Organization ang nasambit nga insidente. Sa dugang balita sa luwasang pungsod, ginkanselar sang Air India ang 8 ka international flights nga gina-operate sang Boeing 787-8 Dreamliners. Ang nasambitan nga sa isang eroplano ang nagtibusok sa nakaligad nga semana kung sa rin yara sa 270 o kung 270 ka mga tawo ang napatay. Bangod sa nasambitan nga pagkanselar, naapektuhan ang mga biyahe padulong sa London, Paris, Vienna kag Dubai. Nagbulig na ang pila ka mga pungsod bangod sa pag-imbestigar o kon sa pag-imbestigar agud nga mahibaloan ang matuod nga gintunaan sang nasambitan nga pagtibusok. Kun madumduman nga pila ka minuto matapos ang pag-take off sang flight A171 halin sa Sardar Vallabhbhai Patel International Airport, hinali lang gid ini nga nagtibusok. Sa kabugusan, mayara sang 242 nga sakay ang eroplano kun sariin isa gid lamang ka pasahero ang nakaluwas. Balitang Sports. Sa detalye naman banwa sa aton balita sa patag sa hinampang ginadulong sa kalwan sang klinika Spore Biotics with Billions FU sang good bacteria o kon probiotics. Sa mga nabudlian magpamuhin, magklinika Spore Biotics, nagabulig ini tinlo sa aton tiyan kag kulon agud makalikaw kita sa mga balatian, ilabi na ang colon cancer. Klinika Spore Biotics, the fortified probiotics. Natapos na ang kampanya sang Filipina tennis star nga si Alex Ayala sa 2025 Nottingham Open. Ini matapos nga napaslawan siya kay Magda Linet sang Poland sa score nga 6-4, 6-3. Sa unang set, nauyata ni Ayala ang abansi 3-0 tubtob nga hinali na lamang nga nag-arangkada ang Polish tennis player. Nakalagas pa si Ayala apang nagpangibabaw ang kasasagad ni Linet agud nga makasulod sa ikaduha nga round. Balitang Entertainment. Sa ato naman balita sa showbiz, nahidlaw na ang aktres nga si Chris Aquino sa iya daan nga itsura. Ini ang gintuad sang aktres kag Queen of All Media sa iya ginasaligan nga abyan nga si Dindo Balares, publicist kag anay tabloid entertainment editor. Si Balares nga subong nagakabig sa iya kaugalingon bilang farmer ang nagpost sa pila ka updates sa kahimtangan ni Chris Aquino kon siriin iya ginpayag nga nagtinirinisang napulo ka adlaw sa private resort kag siya ang nagaatipan. Dugang pa ni Balares nga gintuad sa iya ni Chris nga nahidlaw na ini sa iya daan nga itsura kabang danan nga naurungan siya kag wala na nga makahambal. Pahayag pa niya nga halin sang una ginaproteksyonan gid niya ang yabyan sa ruman nga kontrobersya kag sa karon ginapangamuyo sini nga lubos na ini nga mag-ayo. Samtang ginpanginwala naman ni Balares nga sa karamuan sa Bicol nagapuyo sa karon si Chris Aquino. Kagkaroon sa ato naman pinakamaayo nga balita sa Deuteronomio 13:4 nagasiling. Ang Ginoo lamang ang inyo Dios ang dapat ninyo sundon kag pahuron. Tumana ang iya mga sugo kag sunod ninyo siya alagari kag magpabilin kamo sa iya. Philippine Standard Time, alas 6:31 kagamay tuban ang kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bio Evening Newscast. Mga ka-K5, good evening sa aton maukod nga tagpalamati dira kay Mami Immaculate sa Distrito sang Lapas, dira man sa may Sinequay Lapuz, dira sa may Little Haniway sa Kubay Haro, sa may Tabuk Subaharo kag sa iban pagidra nga mga nagatutok diri sa aton nga pagpangalaga. Dira man sa WVTC Patrollers headed by their chairman Mr. Boyet Parcon, ila General Manager Mr. Hali Alcarde, and of course sa aton K5 Taxi Patrollers, K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter
Number 2. Mga ka-K5, badayin ka mo nga mag-like, mag-follow, kag-share sa among official social media pages. Ang K5 News FM, Iloilo 88.7, kag K5 News FM, Iloilo 88.7 Digital. Makitan kami sa amon nga Facebook page, sa amon nga YouTube channel, and of course, sa amon TikTok account. Magasunod na ang palatuntunan tinig ng reformasyon. Kagbantayan ang mga programa sa gabi sa K5 News FM Iloilo. Alas 7 tubtub alas 9 ang palatuntunan Funpal upod kay K5 Troy Tisoy. Alas 9:30 tubtub alas 11:30 ang palatuntunan K5 Night Watch upod kay K5 Kim Kaloyo. Aton matahom nga drama rihas mabatian alas 4 tubtub alas 4:30 sa hapon. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang K5 News Center. Sa gyapon kami ang inyong mga tagbalita, ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ini si ka K5 Kim Montaño Kaluyo. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Kampyon sa balita.